Salmo 120, Pangamuyo Agod Buligan. Sangyara ako sa kapipitan, nagapanawag ako sa Ginoo, pagkinsabat na ako sa ako Ginoo, sa mga putigong malimbong, mga putigong, ano bala ang inyong himoon sa Diyos sa inyo, ano bala pagsilot niya sa inyo. Paagi sa matulong nga mga baslay, sa sundalo kagsang nagabaga nga uling, ang bagko'y upot sa inyo, subong kalain sang pagkuyo. Moses upon-upot sa mga tao ni Sira, dugay na ang akong pagkuyot sa mga tao nga nagapakalain sang pagdait, upon maghambal ako sing pagilait sa ila, ang luyag na nila inaway.